Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Trainta minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi Banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad ng ini nga programa Iloilo Night Watch. O malin subong oras tubtob las 10 agud sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita upod sa aton nga mga reporters, mga ka-Newsline reporters nga naka-standby na sa linya. Kaga sa mga listeners naton kag mga viewers, sipad si paronta himay-himayo na mga issues nga aton na tipon subong adlaw, balita lokal, nasyonal, internasyonal. Palihog like, share kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners naton sa iban nga pungsod sa mga Ilonggo, mga Pinoy, kumusta na kamo tanan? Kabay nga okay lang kamo dira tanan? No, kabay pa nga wala sang malain nga natabo dira sa inyo. Agosto 11 na kita. 2021. Daw ginahunos lang ang mga inadlaw. No, daw nagadali naman kita nga makalabot sa pizza 15. Kaya after August 15, gusto ta mabalan kung ano naman ang quarantine classification sa syudad sang Iloilo. So sa mga listeners kag mga viewers, palihog lang padala diri sang inyo nga mga mensahe. Mga pa-shoutout ninyo sa inyo nga mga kahagugma, sa inyo nga mga kilala, kaya ato ninahatagan sa nga pagtamon. Hatag-hatagan tayo na sa hustisya, lawagon ta. Ang inyo nga mga pa-shoutout, mga comments, kag kumayara ka mo nga query, palihog lang text diri sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. O kung pwede man kamo ka-message sa messenger sang Iloilo Newsline kag sa mga Gimaras nun sa Gimaras Newsline. Hindi ka mo magkalipat. Ilabi na mag-inquire ka mo parte sa mga ads, text lang ka mo dira sa number nga ginhatag ta sa inyo. Para nga mahatagan naton sa pagtamo din sigida. Pakilala lang ka mo, no? Para nga madali. Tinguan tanay nga ma-check ang pag-asa. Sitwasyon sang panahon sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Nagari naging ring nang. Away gayga ka ng pag-asa. Kabay pang madali. Makalusot kita. Kaysa mo sining oras, damo ning kapanawag pa. Sabay pa nga makalusot kita sa Pag-asa Iloilo. Tulat-tulaton ta nga Pag-asa kay nagari naging ring lang ilalin niya. Isa lang na dana nagaduty. Hindi aguro makupara ng pagsasabat sa linya sa nga telefon
kag mobile number. 34 minutos na nakaligad sa alas 8. Nagapamati na kamo sa Iloilo Newsline. Signal lang sa aton technician kung nara na ang pag-asa para ma-check naton insigida. Diri kita na sa pagplastar sa aton nga mga headline. Pag-quarantine sa mga nagpositibo sa COVID-19, ginbalik sang Malacañang sa 14 ka adlaw, bisan pa nga fully vaccinated na ang isa katawo. Mga pumuluyo sa National Capital Region, nagapati ang ginpalaptikan ni President Rodrigo Duterte nga LGU nga hindi makaibalo mag-manage sa paghatag sang financial assistance kag ginpasuni nga daw callboy bangod nakabikini si Manila Mayor Isko Moreno. Budlay man, no? Temprano pampamulitik ka ni Odlay kung magsunod ka sa rinda sang politika. Tanan naman nagliligad mo to bukaron gid. Amo ni basta pamulitika. Vaccination card sang mga Pinoy, hindi pagbatunon sang Hong Kong government. Nag-issue pa sang card man. Nga hindi man gali to pwede, rejected man to sa Hong Kong, oh. No? Nga nag-issue pa, mapabakuna liwat sila. Akyat bahay incident sa probinsya sang Iloilo, nagnubo samtang mga suspect sa robbery sa Pasay City, naghatag sang kasulbaran sa duwa pa kakaso sang robbery hold up sa probinsya. Sa dugang pagid nga impormasyon, hipi sa nga pulis sa Quirino Province, nagsapol sa mga public officials. Hindi na to. Diba? Di na. Naara. Nagsapol sa mga public officials kag mga rescue groups na ngayo sang kooperasyon agud pabaskugon ang pagpanghanda sa Delta variant. Driver sa motorsiklo nakabunggo sa poste, patay. Kag lalaki nag-iskandalo nga naghatag disturbo sa mga pumuluyo, gindakop sa pulis. Kag mga pulis sa Hordan, balik na sa pagserbisyo. Sa dugang pagid nga impormasyon, liquor ban, travel pass, kag border restriction, hugot nga ginapatuman sa probinsya sang Antique. Dalayawon nga performance sa mga atleta sa Tokyo Olympics, ginpahayag sang Duterte administration nga hindi coincidence. Army Corporal sakay sa motorsiklo nga magapadulong kuntani sa Barangay Lahog, Tapas, Capiz agod sa pag-implementar sang government project, gin-flag down tapos ginbaklid kag gintiro nga nagatalikod sang ginapatihan New People's Army sa Barangay Abangay, Tapas, Capiz. Kag may ara kita nga COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Sa aton nga mga listeners nga mga kapulisan sa Police Regional Office number 6, mayong gabi sa inyo nga tanan. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasay City. Nagabaligya sang portahan sa balay,
hamba kag lumber products. Nagabaligya man sang sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Kag kung gusto nyo man magbakas ang preska nga isda, kadto kamo sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nejema. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ilang nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. 40 minutos na nakaligad sa alas 8. Okay? Padayon ka mo nga nagapamati sa Iloilo Newsline. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, stay put lang. Kay dugay-dugay, hibalon naton na mga kaundan sa mga impormasyon nga aton natipon sa subong ang adlaw. No, standby man sa aton nga mga newsline reporters good sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita nga ila sini nga natipon. So standby sa aton nga mga newsline reporters kay dugay-dugay check man nato ang mga balita na gikan sa ilang mga area of assignment. 41 minutos na nakaligad sa alas 8. Liog ko tamyaw suit ang mga talamyawon da. Liog ko tamyaw. Graphics, Innovative Mind, Compute Techniques, Computer Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Saunan lang gid sang Molo Plaza. Sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyan ni Sir Manny Sanoy. Mayong gabi kay Joy Pamosino Pioquinto, kay ta Leslie Londonio, kay Antiting, kay to Lando, kay Doc Ronnie Galia, kag kay Linlen. Daraman kay Manong B-Boy, kag kay nang Jackie, kay Odi Gift, kay Tito Junior and Auntie Mian. Kag sa liwat, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. More Power Iloilo, bringing more to life. More Power Iloilo, bringing more to life. Tingwan na to nga check ang linya ni Army Major sino na Pansito. Ang spokesperson sa 3rd Infantry Division, Philippine Army, may kang tanan sa natabo sa ila nga tawo nga tuyo mag-implementar sa nga project sa Barangay Lahog, Tapas, Kapis, Kaina, pang gin flag down ini. No, sakay sa motorsiklo kag gin baklid kag samtang nakabaklid nakatalikod daw pareho na blang gin firing squad, no, gin tiro patay gid. Ang upod niya nga kafgo nga ara sa piyak nga motorsiklo nga nagasunod sa iya, ti pagkakita yato nga may insidente nga nanaog sa lumumpat sa motor kag dumalagan. Ang army nga korporal amo ini ang napatay. So ibaloon naton ang update sa kaya Major Sinon Pansito. Ay makunmugin flag down tiyang pamangkot sinoto ang nagpabalo sa mga New People's Army nga may masaka nga miyembro sang Philippine Army nga walay sapayan ang kaupod niya mga barangay officials man, no? Ti sino nagpabalo to nga bantayan sa barangay Abangay instead nga ang kadtuan barangay Lahog. Kaya nga lang ang magkadto ka sa barangay Lahog, Tapas Kapis, magyan mo pa ang barangay Abangay
no, Barangay Abangay, Tapas, Capiz. So, kung way to sa may timbre sa ibabaw, laban-laban way mantok gurok balo to mga miyembro sa New People's Army. Pag flag down, in backlead pa siya kagin tiro, hindi patay. Garing si Major Sinon Pansito. Tingwanta nung kuha ang update sa kaya Major Sinon Pansito. Daw tama ini ka pagtraidor, no? Ang pagtanaw sa mga miyembro sa Philippine Army ang pagpatay ni sa corporal, no? Army corporal. Di makon mo nga binbaklid mo na, din patalikod mo, gintiro mo, no? Daw pareho lang yang sa kayo si Rizal nga gin firing squad dito sa Lunitabla nga nagatalikod kundi patraidor. Ang pagtanaw sa mga miyembro sa Philippine Army. So, dira sa Barangay Lahog, damo pagidman sa mga miyembro sa New People's Army. Amo ni dako nga palamang kutanon kung damo panada nga miyembro sa mga New People's Army. So, hibaluon ta sa Army spokesperson kay 3rd Infantry Division spokesperson Major Sinon Pansito. Yara sa ato nga linya, Major Pansito, sir. Good evening sa Iloilo Newsline na Major Pansito, sir, si Johnny Diaz. Hello, sir. Yes, sir. Good evening, sir. Good evening, sir. Yes, Johnny, good evening. Sir, ano, sir, ang nangyari sa isang Army Corporal doon sa Kwansar, sa Tapas, Capiz? Yes, Johnny, before that, siguro ilagay natin sa bigyan natin ng konting background, maingay ang linya nito. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Go ahead, sir. Yung 3rd Infantry Division ng ating Philippine Army, specifically ang ating 12th Infantry Battalion ay mayroon pong puwersa na nakadistino dyan sa Barangay Lahog sa Tapas, Capiz. Kung ating natatandaan ay itong Barangay Lahog ay isa ito sa mga nilagyan natin ng mga community support program teams. Our tool of clearing the area from the influence of the New People's Army. So kahit natapos po ang itong ating community support program teams o support program operations, ay mayroon po tayong itinalaga ng mga left behind forces. So isa po dito ang ibig sabihin po may mga army po tayo dyan sa area. So ay maging conduit po ng lokal na pamahalaan ng community para paano ipadaloy ang serbisyo at saka mga proyekto ng ating pamilya. Alam naman natin na ang Barangay Lahog ay isa doon sa mga malalayo na barangay ng Tapas. At ito ay very prone doon sa insurgency problem na kung saan ay mayroon naman talagang, kumbaga, nagkulang din ang ating pamahalaan paano magpadaloy ng mga serbisyo. Kaya for this time around, talagang seryoso tayo to eradicate or to end yung local communist armed conflict. Kaya naglagay tayo ng mga permanenteng puwersa doon sa area. So kanina po ang nag-usap-usap po ang council at mga opisyalis ng barangay saka yung aming tropa na bababa po sila ng bayan para makipag-ugnayan sa munisipyo ng Tapas. Unang-una para humingi ng tulong na makapunta ang ambulansya ng bayan ng Tapas doon sa Lahog para kunin ang mga may sakit doon sa Barangay Lahog at maibaba sa bayan ng Tapas at mapagamot. Pangalawa is mag-follow up sila ng mga projects doon sa munisipyo para sa tuloy-tuloy pa rin na mga proyekto, para sa tuloy-tuloy na pagbabago, development na ang Barangay Lahog. So, with that, 3 pong motorcycle ang bumaba. Kasama na dito sina
Barangay Kapitan Jovelyn Giganto, si Kagawad Annalyn Giganto, at may kasama din po atong tropa na mga KAPGU, miyembro ng KAPGU. So yung tropa po natin, by the way, I just have to hindi ko po pala babanggitin muna officially or in public itong pangalan ng ating sundalo sapagkat siya po ay namatay, nasawi po siya kanina, and in courtesy para doon na malaman muna officially ng kanyang family is we will be withholding his name. So for the duration, I will be calling him Corporal of the Army. So, itong Corporal of the Army po, ay nasa isang motor. Ang kaangkas po niya ay si Kagawad Annalyn Giganto. At yun nga, noong papunta sila sa bayan, sa may parte ng Barangay Abangay, ay tinara po sila ng mga na sa tingin natin ay mga miyembro nitong Komunista Partido ng Pilipinas, No People's Army. So, pinababa sila at siya po ay tinali at binaril sa may likod, sa likod na parte ng kanyang katawan, at ang kanyang motorcycle ay sinunog at ang kanyang service pistol na Glock pistol ay kinuha din po nitong mga NPA na ito. So, after 30 po ng hapon, nakuha na po natin ito ang bangkay at kanina lamang ay dumating na din ito sa isang ospital sa Tapas para sa iba pang mga procedures. We have to do the autopsy and other related procedures para mas malaman pa natin. Actually, marami talaga tayong katanungan, mayroon pa tayong paano nangyari, paano natunugan, and all of this and all other related questions ay katanungan din po namin. Kaya as of now, ikinasa na po natin ang mas malalim pa na investigasyon. So, ang malinaw lamang dito is ang aming tropa ay summarily executed by the New People's Army. Isang malinaw na paglabag sa karapatang pantao at paglabag sa international humanitarian law. Yun nga, tinali at sa likod ang tama ng aming tropa, walang kalaban-laban. And with this, we condemn the barbaric act of the New People's Army. Sabi nga namin, ito ay kaduwagan. Ito ay nagpapatunay lamang sa kanilang mga deceptive tactics na ginagawa, at wala silang pakundangan sa paglapastangan sa mga karapatan ng ating mga kababayan. And while we mourn, alam naman natin na masakit ito para sa bawat isang sundalo, but we vow to seek justice and we vow na dalhin sa hustisya itong mga perpetrators mula sa hanay ng New People's Army. Sabi nga namin, the least that we can do ay ipagpatuloy ang mga ginagawa nitong Army Corporal na ito doon sa area ng Lahog. Alam naman natin na masakit sa loob nitong mga NPA na ito kasi nawawalan sila ng saysay doon sa Barangay Lahog at ang simpatya ng tao ay napupunta na sa NPA ay sa Philippine Army at saka sa ating gobyerno. With that, hindi na tumatayo ang kanilang mga propaganda, hindi na sila nakakapangikil at wala na silang suporta ng tao. So, sa amin, this is also an act of cowardice, kaduwagan ito. Ang mga NPA, talagang mga talawan, mga pisot, mga walang mga bayag ito. We've been calling them to fight us squarely, pero hindi nila, hanggang ganito na lang ang kaya nito mga NPA nito. Would just somehow prove kung gaano ka walang hiya itong organisasyon nila. And with that, hindi natatapos ang paggulong ng mga kaganapan ngayong araw lamang. Bagkos sa mga susunod na araw ay makikita nila ang balik ng Philippine Army sa kanila as we fight some more, as we pursue some more para tapusin natin itong gera laban sa Komunista Partido ng Pilipinas, No People's Army. Parang ang nangyayari, sir, sa Army Corporal, parang firing squad sa sir. Actually, wala namang kasi parang dalawa. Kasi nakatalikod, sir, Nakatalikod at saka nakatalikod siya, nakatali ang kamay, patalikod at doon siya binaril. Summary execution po ang nangyari. So ano sir ang mga nakita doon ni Barangay Kagawad Giganto sa mga pangyayari?
Kanya sir, kilala ya ba ang mga Bungayos Sorry, Army yan, Corporal? garble yung linya mo. Hindi ko masyado maintindihan. Ano sir, ang nakita doon ng Barangay Kagawad nakasama ng Army Corporal sa isang motorsiklo. Ano kilala ya ang mga miyembro ng New People's Army? Actually, hindi naman yung sinabing kilala niya, pero sa kanilang pagtatansya ay mga miyembro ito ng mga NPA na paikot-ikot dyan sa kanilang lugar. Oo. Ang lugar ang pinangyarihan sir, Barangay Abangay. Hindi bang itong Barangay Abangay before ito ng Barangay Lahog? Ano yun? Ang Barangay Abangay ay madadaanan mo pag galing ka sa Lahog kung Yes, sir. papunta ka ng bayan. Yes sir. Oo. So, ilang miyembro ng New People's Army ang nag-flag down doon sa kay Army Corporal at sa mga kasamahan niya? Actually, wala pa akong bilang Johnny. Medyo binubuo pa kasi natin yung puzzle kasi kahit yung sasakyan allegedly ni Barangay Kapitan ay mayroon din ng para. So at yung mga kapgo naman dito sa may likod na bahagi ay nung nakita nila ay nagsitakbuhan sila. We are yet to stitch yung mga ipahiin itong mga pieces of evidence, mga pieces of testimony na mayroon tayo ngayon. As of now is wala pa talagang konkreto. Sabi nga namin pati kami ay marami rin katanungan as of now. Sige sir. Sir, kung ano ang mga development sir, bigyan mo kami sir, i-text mo lang para announcement natin dito at saka mabigyan ng hustisya itong kamatayan ng Army Corporal sir. Yes, Johnny, at talagang kami, we are in pursuit of what really had happened para madala natin sa hustisya itong mga perpetrators nito, itong mga barbarics nito. Alam naman natin sa ngayong kasalukuyang panahon, hindi na dapat ginagawa ito. Kahit kami sa Philippine Army, maraming beses kami, kahit sugatan, pag may NPA na walang kalaban-laban ay hindi natin ginagawa ang mga ganito. And nakakalungkot lang kasi mga NPA na ito, sila yung mga malakas sumigaw ng Ilang din na utod, tawagan talwat si Major Sinona Pansito. Tawagan ta. Na utod ang linya ni Major Sinon Pansito ang spokesperson sa 3rd Infantry Division. Okay sir. Naputol tayo sir. Go ahead sir. Yun nga Johnny, sa amin lang is nakakalungkot na isipin na nangyayari ang mga to. At nakakalungkot din na itong mga NPA nito talagang kung minsan makasigaw sila, karapatan ng tao ng lahat. Pero dito nakikita natin na hindi talaga ito sumusunod sa karapatan ng tao itong mga NPA na ito. Dito natin masasabi na sila ay mga barbaric organization. At kung kaya ang aming panawagan sa lahat nating mga kababayan, tulong-tulong tayo para alisin ng tuluyan itong mga grupo ng NPA. Wala tayong mapapalang maganda sa mga ito. Major Sinon Pansito sir, damo gid nga salamat sa tinyon ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline sir. Thank you so much. Johnny, Iloilo Newsline, maraming salamat at sa patuloy ninyong pagkikipag-ugnayan sa Philippine Army. Saludo po ang Philippine Army sa inyo. Thank you so much sir. Nabatian si Major Sinon Pansito, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division. So mo to natabo sa Army Corporal nga nagapelyido ni sang Villases. Pero hindi nila nay malawag ang kumplito nga pangalan kay una sa tanan sa ilang sa ilang protocol inform nila ang pamilya. 58 minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. Mayong gabi kay Bernard Ignacio, Marcy Verano Saspa, kay Olivia Saspa Marcelino, Jerome Filemon from Kawayan City, Isabela,
Emily Tobiera Diageo, kay Lerma Talite, Agnes Guiñez, Divina Marcelino Sausa, Jen Adagan, Lanuel Tepuan, kay Rana Amaba, kag Cirilo Tupas. Draman kay Tacherel, kay Totutong, kay Bibe, kag kay Toto Child, kag sa Lucendo family, kag draman kay Jomel Siwagan. Kag sa liwat, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Kay Ili Danoy, kag kay Lerma Danoy, mayong gabi sa inyo. Kag sa inyo bata da, kumusta na kamo? Mayong gabi man kay Corporal Sanchez, kag Corporal Lopez. Daman kay Nejima Tupas, kag Digol Panes, kay Josie Lagman, Romel Santa Ana, Nida Horca Cabison, kay Julian Bautista de Celos, Angel Mine Alave, Hazel Calataro, kay Totabong, kag kay Jao, kay Jipoy Gumbok, kay Tapadang, kay Toradal, kag kay Tuluwi, and Eileen Andres Sorsano, kag kay Rovan Alave Adjo. Sa pamilya Novera, pamilya Yanson, pamilya Pitiza, kag sa Haliki family dira sa Sinda Teresa, Ibi Magalona, ang mayong gabi. Kay Sir Max, sa Ibi Magalona, mayong gabi. Dira man kay Mando, no? Ay Nonggorio. Ay sa ilang mga pamilya, mayong gabi sa inyong tanan. Check tang atong koneksyon live and direct sa Cagayan Valley region. Kay kaina nagsapol ang hipis ang pulis dito sa Quirino province, kag ngayo sambulig sa mga public officials including sa mga rescue groups nga magbulig bantay, no, bantayan sa mayo nga hindi makalusot sa ilang lugar ang ining bagong virus o kung Delta variant. Mayara nga mga may commitment ang mga nagkalain-lain nga grupo nga magabulig man sila sa bantay sa mga quarantine control points. Ang ila panawag, borderline checkpoint. I-check ta ang aton nga koneksyon live and direct dito sa Cagayan Valley. Baliog lang signal dire no ikunara na ang aton nga koneksyon. Ay para nga mabalan naton kung kumusta na dito sila. Kay ginadipinsahan man kuno nila nga hindi sila malatnan to sang Delta variant. Aga pa kay na mayara na nga sinapol nga ginpatawag ang hipis sang police station. Kag madamo nag-alatin to hatag man sang ilang support hasta ang mga ISB members na barangay kapitan sa nasambit nga lihok. Ara na nga atong Kanyos Line live and direct sa Cagayan Valley region. Palihog standby. Kanyos Line Alex, go ahead. Okay, Kanyos Line na Johnny. Nagpatigayon kaina sang meeting ang hipis ang pulis o kon hipis ang Tifon police station nagsapol sa mga public officials kag sa mga rescue groups diri sa probinsya sang Quirino agod sa pagpanghanda sa Delta variant. Nagkadto diri ang presidente sang Kabalikat Civicom nagambal diri nga dapat magbuligay sa checkpoint bisan na lain nga grupo pareho sang Kabalikat Civicom kag subong man Kabalikat Metro kag iban pa agud nga effective ang pagpatuman sang mga protocols
sa checkpoint. Nag-attend man ang presidente kag mga members ng Kabalikat Metro Quirino chapter. Ang president kasi Mario Garingan kag naghambal nga instruktohon kag sundon sang maayo ang mga guidelines nga ginapatuman sa taga checkpoint. Si SB member si Sar Valencia, SB member sang Difon, suno sa iya manami nga mabatian nga nagabuligay ang mga rescue group bisan na lain-lain nga grupo kag bisan volunteerism basta ginapatuman sa nga instrikto ang mga pagsulundan sa checkpoint kag sa iban pa nga parte sang probinsya. Sunod naman diri kay Police Captain Reynold Gonzales, Chief of Police ang Difon Police Station, nga instruktohon ang pagpatuman sang guidelines sa checkpoint kag kun may mga violators dakpon kag pusasan kag dalon sa police station kag dungan nga pinahan. Samtang nagagabala ka siya nga posible nga may mga magamit sang piki nga mga vaccine card kag inigamiton sa mga checkpoint bangod kay wala sang QR code. So amo ning concern ni Police Captain Reynold Gonzales kaina nga tani ko no ang mga vaccine card may QR code agud hindi mapiki para nga pag-abot sa mga checkpoint i-scan lang kag magagwa nga matuod nga vaccine card kag hindi piki kanyos lang dyan eh. Oh, so dito bot man ng balon kaina- ay ambal sang hipi nga striktohon gid kun ara sa quarantine control points. Tanawon sang maayo kung napiki ang ina vaccination card nga ginadala niya, what if abi kung wise siya dala sa vaccination card, legal ID lang abi niya, no? Pwede na. Ang ginapangita gid dia amoy ning vaccination card kag subong man ang health card nga may QR code kag subong man ang travel pass para sa mga gusto gid mag-travel sa malayo-layo kag subong man ang health declaration sa gapon kanyos line diyan. Oo. Di kung way kapayay mo kapabaksin, ngitaan ka gid kinahanglan gid magpabaksin ka. Base violation na karon sa kinamatarong sa isak tabo. Ina man ang basihan kanyos line diyan nga ginapangitaan sa vaccination card. Pero hindi gid require nga tanan-tanan pangitaan basta may health declaration lang kag travel pass kag subong man sa mga borderline kinanglan may health card. Oo. So amo Bali, ginang mas kinanglan. madali. Roger, mas madali nga makaagi kapag sa checkpoint kung kompleto ka na kung may vaccination card na kanyos lang dyan. Oh, I see. Amo na nagaling ilang nga implementasyon ato base lang may mag-report sa Commission on Human Rights nga mo ginang ginapangita nga way pagani sila ya vaccine kag iban willing man nga magpa-vaccine tianon mo kulang nga aton nga vaccine bakuna. So amoy na ang ginasiling dito kay na nga mas madali ka makalusot kung kompleto pareho sang vaccination card, health card, travel pass kag health declaration. Oo. Kung kompleto na inatanan kag ma-verify nga wala sang piki, madali lang ang pagsulod. Pero kinahanglan sa gyapon ang pag-check example pareho sa akon diri sa probinsya San Quirino kung magkadto ako sa Nueva Ecija o Nueva Vizcaya o kung sa Isabela province kailangan o kung kinahanglan hibaloon ko anay kung ano ang ilang mga pagsulundan didto kag kumpletuhon agad nga wala na sang maging problema kung magsulod sa ilang probinsya kanyos lang dyan. Oo. Kanyos line Alex, medyo distansya ka lang sa mouthpiece mo, Leo, kay daw nag-muffled, no? So, botang balon nga tama, nakistrikto. Ang Okay. pagdumalahan, ang pagda-check sa ngaton nga mapulis sa Luzon area. It comes ini sa mga
quarantine control points. Roger, ay ang ginahalungan diri amo ang Delta variant nga kung magsulod diri mas delikado. Oo. So kung pwede man lang ma-prevent nga hindi na masublan diri ang probinsya sa Quirino kag iban pa nga probinsya sa region 2, instriktuhon sa mga borderline sa checkpoints sang mga nagapatigayon sang checkpoint pareho sang pulis kag iban pa nga volunteers group para nga malikawan gid ang pagsulod sang Delta variant diri sa mga probinsya kanyos na Johnny. Okay. So, mayo ni, at least hug tanay na kag tanawon man sa aton nga mga pulis da nga when it comes na sa vaccination, kung magstrikto dira guro sila basi mabutang sila sa alang-alang pero tanawon man nila ang mga pros and cons, no? With regards sa ilang nga implementasyon. Alex, kung ano gid man mga update dira, no, kanyos line Alex, paliog lang timbre dire di insigida sa Iloilo para nga mapasulod naton. Base mayara ka pa nga mga talamyawon sa imo nga mga kopdanan dira kag sa imo nga mga himata kanyos line Alex. Sa mga himata naton diri sa Quirino, sa Montalban, sa Bulacan kag sa dira sa Iloilo. Ginatamyaw ko kamo sa maayong adlaw. Magandang araw sa inyong lahat. So halin diri sa Region 2 Cagayan Valley. Ako ang inyo kanyosline Alex Saspa para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Alex Saspa atong koneksyon live and direct sa Cagayan Valley region. At least gina-check naton kung kumusta man ang sitwasyon sa Luzon area. So, mo to ang ila ng hugtanay kung parte sa quarantine control points nga may aradara nga borderline na checkpoint nga ginatawag bala nila. So, amo na tong ila nga ginapangita kung may magalabay nga mga tawo ilabi na kung non-essentials malang ang iya nga pakadtuan kung mahimo pa lang kuno nga magtiner na sa inyo nga balay. Kung magluwas lang kung essentials, dapat may pakita ka mo nga mga health declaration hasta ang inyo nga ID sa company. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakal ng itlog? Kanto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Kaya John Kapulot, Newsline John Kapulot, mayong gabi. Salamat sa pag-tanaw de. No, dugay kuha na kami niyo, maukapanay no. Mayong gabi man kay Orly Cabalfin, Eda Joy Bono, Theripas Raw, Juris Jade, and Pat Marshall. Kay Sir Vernon Cabalfin dira sa Amerika, kay Gingging Kanto, kag sa iya mga classmates sa BED sa WVCST now ISAT University. Thank you so much sa mga manunodlo sa ISAT-U, sa WVCU. Madamo ging nga salamat kag diraman sa Iloilo City National High School kay ma'am ninyo Tarusa. No, kag sa iya mga pagdanan. No, mayong gabi sa inyo nga tanan. Draman kay Lani Upjer Kaunga. Mayong gabi. Kay Erwin Alison Magarzo, Maymay Rapita, Rika Mizuki, Hernani de la Cruz Galvez, kag kay Karam Estember. Sa mga gimaras nun, mayong gabi, kag salamat man sa pagtanaw ninyo dira, pagpamati sa gimaras sa Newsline.
ang ginahulat-hulat ang atong nga interviewee nagikan sa probinsya sang Iloilo. I-check nato na ang atong koneksyon live and direct sa probinsya sa nga Antique. I-check naton kung ano ang mga update dito kay bangod nga stricto naman to sila sa border. Kung why ka travel pass, hindi kagid kalusot dali-dali nga inang travel pass permado sa mayor. Kag mayara ng alikorban base bala nga may magpalusot naman nga mga ilimnon dito sa probinsya sang Antique. So i-check naton ang impormasyon upod sa kay partner Romeng Antonio. Paliog, standby. Partner Romeng, go ahead. Umpisa ka dyan, partner or newsline dyan hindi man lockdown, pero grabe ang restriction sa travel dari sa probinsya sa Antique. No travel pass, no travel ang sitwasyon subong. Example, kung ikaw isa ka pumuluyo kang isa ka banwa, kung mag-travel ka pa merkado o kadto sa iban nga barangay, kinahanglan mo ang magkuha sang barangay pass o kung barangay clearance, agud kung magsulod naman ikaw sa isa ka barangay, may pakita ka, municipal wide. Pero kung magkadto naman ikaw sa iban nga banwa, kinahanglan mo gid secure sang travel pass nga i-recommend sang barangay. Tapos makuha ikaw to be screened o kung usisaon sa municipal health. Ang in charge o kung ang doktora sa municipal health office. Tapos kung okay na, pwede na ikaw makakuha, transakon mo na sa office of the mayor. Kaya ang mayor, amo magapirma sang official nga travel pass. Kung di ikaw nga banwa magkanto, kinanglan specific din from imo nga banwa, makadto sa diin nga banwa, specify mo gid kung ano nga purpose. Ina sa hindi apor. Kaya ang gina-authorize lang diri na mag-travel amo ang apor. Authorized person outside the residence, mga medical personnel, mga obras hospital, mga frontliners, mga men in uniform, kag iban pa na bilong sa apor. Maliban sila tinanglan mo na gid ang travel pass. Kaya istrikto patuman, kaya ang kada banwa, instruksyonan nga magpatigayon gid kag checkpoint, kag kung waay siyang travel pass, no travel sa iban nga mga kabanwaanan. Apang sa unang adlaw nga implementasyon sang sini nga restriction, damo nang reklamo, partner. Kay man waay lagi sila kapreparar sang mga amuni. Kay kahapon lang nag-meeting ang provincial IATF, subong lagi nga adlaw ma-implement. Kasi may iba na yan nakaridi na sila manuglakat, ready ng tanan, waik balo, na punada pa. Mga pinalangga ng mga tagparamati. No? Amo na nga damo, reklamo, kag subong adlaw, damo nakapila sa mga kabanwahanan, para lamang na magkuha ng travel pass, agud baka sulod sila sa iban ng banwanan, kung diin nga banwa sila, mapauli, o kung panulong. Newsline, what if abing ikaw yan negosyante, halin ka sa isa ka banwa, pero mayara ka negosyo sa isa ka banwa, anong matabo na sa imo adlaw-adlaw kay gina-check nimo ina? Gina-allow ina sila. Mapakita ka lang sang business permit mo na ikaw tagiyas kung tagiyas sa negosyo. Tapos sa mga drivers, pwede magaling mga drivers mo. Basta may driver's license ka lang. Kag mas mayo pagid nga register ang inyong organization, may ikaw isa ka membro o na may membership ID ikaw para makitaan ang legitimacy nga ikaw, legitimacy sa imo existence bilang isa ka driver partner, ka-slide.
So, mayor gid ang mapirma. Mayor gid ang mapirma sa sining travel pass. Amo na gani nga gapila subong ang mga kabanwahanan o kung ang mga katawhan sa mga opisina kag munisipyo. Kaga ang reklamo sinidiri daw makuri ang proseso para nagdani kay na nakita tas banwa sang lawaan nga ginutok ang daho. Oo. Doon dumabla municipal wide ang mga travel. Oo. Diba? Magkanto sa ibang nga lugar. Oo. Isang ka opisina lang yung transaksyonan mo, dapat ang travel pass sa barangay na lang tani ma-issue para nga hindi tamaan ka gusto. Ti dapat ang mayor hindi sa magasinali na kaya newsline roaming. At ara gini dapat ang mayor kung ay ang mayor may designated nga tao, amo lang na ganing. Hindi nila ma-decongest ang volume sa tao na nag-transact para magkuha sa travel pass. Kaya dumabla, sila ang populasyon kang sang kamanwa nga gusto mag-travel sa amo ng adlaw. Ako man nga tugok, sila partner sa nag-transact nila sa isa lang sila. Oo. Ti mabulubudlay na, mayo na kung makontrol ni mo ang health protocols na mo observar. What if abingin mo mag-observar na ang physical distancing? Amo gani na obserbaran na naton na namo tao nga pila na break naman gani ang social distancing. Ang purpose ning restriction kalabanwa para makatao mensahe sa mga tao nga bangon stricto ang pag-travel kag kinahanglan mo butang din ang purpose mga benan para ma-minimize ang unnecessary nga travel kundi ang hulag sa tao na control gawa province-wide para hindi maglapta ang Delta variant ang nagkadlakan ng tanan. O garing sa pagbual ng mga travel pass, hindi rin makontrol ang pagdalo sa tao. Ang muna mabulubudlay kung paano nila resolbaron na da. Na amo na kinanglan may crowd control gid ang tagsa ta municipal government kung sa mga tao naga pangayo kag naga-apply para makakuha sang travel pass kanyos line dani. Kag sa dugang naman nga report umpisa nga naabay man sa meeting kahapon sa provincial IATF nga bawal ang may likurban. Baw, damo naman binaklanay pangumpra ka mga whiskey kag mga rubog ni rin Nagtipon, sikreto ng baligyanay naman na. Ate ko may sekreto baligyanay partner ang presyoanay kanya doble mo. Oo, Pwede ang irason ng tanang kalibusyante, hindi ni magbligya ay bawal. Pero kung kapamilit ang manugbakal, di makatao mensahe sa manugbaligya, may jako, mahal-mahal ba? Di makuha ng manugbakal, maklunta, importante, hindi maglaway. Oo, tago-taguan na nga ikaw lang bala na magtago. Partner, bawal tuod ang baligyanay. Pero bangod nga ang tumiro palang partner mo kang adlaw ka dyan bawal ang inom. Tininastak palang mga tiyanggi kag matindahan. Oo. Natural may baligya, gidra. Kaya dyan na-experience natin nga binaklanay sa tiyanggi. Hindi ko pati nga ura pinagabakal kag ura nandag na baligya. Kasi siyempre may kapital kung may nagabakal, siyempre baligya naman na may kapital mo na mo. Ganit ang kuhon pirmi. Ang kuhon ang napirmi, hindi tagualan para hindi ka makita. May diya pagitsunan, balik ka pagit, mahal ba na? Hasta sa ng ikorban? Sugod, subong, hasta sa Isip tawag sa subong, duwaks mana na, partner. Oo. Kung atong tanawon na newsline rooming, mag-amutin ng may likorban sa public places, may oras, ang ginbutang abi, nga mo lang ni likorban, amo ni oras, hindi likorban. All throughout, all throughout, partner, adlaw gabi, way baligyanay, gibisti, partner. No, why man im nanay public place? Ura man. Tanan-tanan, ura gid. Oo. Kaya mo man dyan kung ontab lang maakar man ka dyan kung baligyanay, kaya tuba nga daw langgaw. Kaya lang naman tutulan sa iba na mga muna. Ako gani,
Diin pag pandemya nga tagprigado kuno brutal tao na basta rin nan nagarlaway do ay mo ang sagap ko diin himot. Oo eh. Nga kapit pang ibanding nga na kung wala ilim na nga gasala nga daw yo idubuang tuod kung hapon. Kag Rigyar man kadya magamang karangan partner ang mga kalawag na pulis. Oo. Oo. Lan mo kung may pagbawal may palot sanay. Oo. Kung may dyan naman maninunayan naman tinaamit sikpuin. Kaya may magrisgo ng mga tao ng mga agi sikpuin sino sisa. Karon kung may palusot mo sa pulis ang magkalawag na pulis manandar dyan kung paano magnegosyo mo. Oo. Iba gani kang ligat to nga isikyo to. Oo. Ano na una gito. Rakla pulis nagrakla sa rakyan na mo, nag-milyonaryo, gulpi, bangon sa whiskey. Di laban-laban ni kaya di rin naman sila mangumpra sa syudad sang Iloilo. Oo, so ganito nga. Saan ka banto sa Hamtek? Pag pantol, wala ni mga nito, raman tulig sa kaan kaso. Di ko mamanaan ka to ang di ko pambalo, nagrakasakyan na. Di mo nabanta sila, sa bagay, sila man mabantay mo. Ano mabantay? Abantay sa latay ko. Hindi naman taga-bayar gabantay. Di galing kay ti, kung sa buhon mo to, tanan-tanan, maano ginaman? Oo iban gani. Iban gani, tulis pag sakay sa sakyan mo. Kung igo mo ito man nagkakabaro mo nga bantay, kasi siyempre, tawaan mo man ba? Kung di mo ba tawaan, mas skill partner mo. Oo. Happy kay kung hindi mo matawaan sila, ikaw lang happy, pag leak informasyon, nakop na. Laban. Amo na magbiyanan. So, amo diyang report na tan, alin sa probinsya kang Antique, mga kabyanan, kag karon nga update, bahin sa amon man diri pag istrikto, bangod sa kahadlok man namon tanan diri nga magrapta ang Delta variant kang COVID sa Antique, isubaybayan ta lang sa aton nga pag-report gikan diri sa probinsya sa Antique. Amo ini ka newsline, diyan ang report gikan diri sa probinsya kang Antique. Ako dyan si ka newsline Roming Antonio, nag-report sa Antique, nag-report para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report sa atong koneksyon live and direct sa probinsya sang Antique upod sa kay ka Newsline Roming Antonio. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Kaya Jonathan Cabrera, kag sa mga empleyado sang More Power, mayong gabi sa inyong tanan. Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang obra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Kagapangita bala kamo sang rehistrado nga veterinarian? Mag-consult kamo kay Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga kasapatan. Kung nagamasakit ang inyo ido o kung anyo manda nga mga kasapatan, mag-consult kamo kay Doc Ronnie Galia. Lat-latan nyo lang, kay base dugay-dugay, matapos na niya process ang tanan-tanan nga mga requirements, hasta ang clinic ni Doc Ronnie Galia, i-announce man namon na di, para nga mangin
mayad pagid ang serbisyo sa inyo kag mangin accessible sa inyo tanan nga mga gimaras nun. So standby lang gid kamo kay amo na siling naton, hindi kamo magpadaso-daso kung hindi rehistrado nga veterinarian, hindi nyo pag-isalig ang inyo nga sapat. Kay basibla praktisan lang sapat nyo bala. Nga dugay galuya na sapat nyo, ulihi ang paghinulsol nyo. Mayong gabi kay Tokone, Antenine, kay Maya kag kay Andre, Draman kay Mama Bining, kay Norma Briza, Bebs Villanueva, Henry Vargas, Joe Pineda, kay Manong Nonay Mark and Roxanne, kag sa mga kids kay Yana and Enuhan, kag Draman kay ng RK, kay ng Tata, kay Toto Justin, kag kay Mami Alice. Kay Mark, no? Sa bana ni Arke. Sinong Mark Kalamba? Pares na sila Kay Mark. PJ da, kagay sa kay daddy o kay tatay, mayong gabi. Musta na? Okay ka na? Kabay pa nga, okay na. Yara sa atong linya, ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero, nga madamo nga award nga nakakuha yan no? Bilang spokesperson kag maayo man nga serbisyo sa Philippine National Police Senior Master Sergeant Lindero, sir, upod nimo diri sa bong si Johnny Diaz kag si Sweet Don. Mayong gabi, welcome sa Iloilo Newsline. Sir Johnny Diaz, mayong gabi gid kag sa imong partner kay Trexie. Kasi parang nagapamati kay mga ilong gostobong sa Iloilo Newsline. Oo. Sir, una sa tanan nabasahan ako ng imong press release with regards sini sa akyat bahay. Nagnubo ang numero sa mga na akyat bahay sa probinsya sang Iloilo. May ara kita nga balasihan ano ini nga period. Kaya nga ito lang kanina nga news release ay regarding sa numero sa bahay sa probinsya ng Iloilo. Nag-cover na siya sa Enero to Hulyo sa subong nga tuig. Kumpara ina siya sa natabo man sa previous nga mga tinig. I see. So, dako gid ang pagnubo 10%. Hello, sir? Dako gid ang pagnubo 10%. So, ano siya ang signature? Oo. Siling ko, dako gid ang pagnubo 10% when it comes sa akyat bahay. Yes, sir, nadako ulit sa ginubo 10% sa subong sa numero sa mga akyat bahay natin na kasabil sa probinsya sa Iloilo kumpara sa numero sa tuig 2019 kag 2020. Ang rason sa inyo nga pagtan-aw nga nagnubo ang kaso sang akyat bahay sa probinsya? So yan, siguro isa na isang ginatanaw natin diri kag based man sa assessment ng ating provincial director, si Police Colonel Galvez Guerrero, ang isa sang dako na factor na nagnubo ang akyat bahay incident diri sa probinsya sa Iloilo. Amo ni ang pagpatuman naton sa mga quarantine measures, especially kag encourage naton ang mga tumuloyo nga mag-stay at home kung wala man lang sila sa mga essential na transaction sa duwa sa nila panimalay. Dahil tungkol siguro sa presensya sa mga media, diya sa social mulay, kung man ang nag-present sa mga kriminal, especially yung nag-proman sa akyat bahay ng mga modus na hindi na lang mag-trick in sa mga panimalay. Na siguro sa Johnny na kung nakita natin, ang damo ang kaso man sa street robbery natin kag-sir. Tungkol niya, dahil siguro nag-resort ang aton nga iba nga pagmuluyo kapag ang biktima instead niya kabinugan nila kang una ang mga magpagsaka sa mga panimalay. Oo. So nag-resort sila
sa pagbantay sa mga tao, labi na sa malinding company o kung sino dira, ang vulnerable nga dapat nila biktimahon sang sining mga robbery suspects. Tama na, Sir Johnny, katulad kita nato sa mga recent incident, ginabadayan nila ining mga collectors, ang mga courier, at ini of course, ang nambal mo kanina, ang mga collectors sa mga lending companies, sa ibang pagiging mga negosyante nga ila makitaan nga vulnerable tungod nga sa mga public market for Sir Johnny, director sa Tabo sa Saraga, atong nabiktima sa mga kaptanon tungod nga pag-abot sa kanasay, tubto para tubto sa gabi, halos wala na tao ang mga public market natin. Oo. Sa nagligad, may ara nga hold up incident sa Kalinog. Ginsundan sang GNT Express Pututan. Sunod, may ara nga hold up naman dito sa Tupol, Kabatuan. Kag may ara pagid robbery sa delivery sang sigarilyo sa Pasig. Galing nagkaladakpan to mga suspects. So, daw sa ano kamatuod, nga mga suspects nga nagkaladakpan sa Pasig, amo man ini sila ang na-identify nga suspect sa Kabatuan kag sa Saraga. Isang nagligad nga tuig niya sa Saraga. Yes, Sir Johnny, kinakalipay nato no, sa pagkakaidalos sa ating mga pumuluyo nga ining pag-resolve sa isa kaso sa Pasig City recently, nag-resulta man ni sa solusyon sa duwa pagod ka mga robbery incident nga natubo man, no? Itong natabo sa Kabatuan, kada na-identify man sa mga biktima dito sa Saraga, nga ang duwa ka mga lookout dito sa Pasig City, mo man ang nag-iwat sa robbery dito sa negosyante sa Banwa sa Saraga. Oo. So, botang balon, ang ilang operation, province-wide, o kung base lang nga, panglaksam pa ni sila sa ibang nga probinsya. Senior Master Sergeant Lindero, sir. Matodi na, Sir Johnny. In fact, din na tanawagan sa ato niya Provincial Director ni Police Colonel Albert Guerrero na kung pwede pa lang mapalakda ang informasyon sa mga kainod na probinsyahanan like ang Capiz naton, kay base ining mga suspектado nga nadakpan sa Pasig City, naka-conduct man sa operation, no? Naka-hold up man, o nakakawat. Even sa Negros, Sir Johnny, tungod nga kapos malang kasi ng mga persona ang mag-cross border, especially kung kita sa CCQ nga status. So may posibilidad na kung ini ang ilang lang trabaho na naging aktibidades, mati nga hindi lang dire sa probinsya ng Iloilo ang ilang mga pangbiktima, kundi sa mga kaigod pa natin nga kaprobinsyahanan. Oo. Base labot na ni sila hindi lang sa Panay Island, labot sila sa Negros? Base, Sir Johnny, kasi pruro ba lang ang sakyan sini. Oo. Kaga, base lang, shifting lang nila ang ilang mga operasyon rin sa piyak na isla, kaga dire pa sa isla ng Panay. Mga Sir Johnny, kung tingin natin mabuligad, nga mapalagpat ang ilang mga pictures, ay bakit naman lang ma-identify sa mga victims kaya sila man dali ining mga suspектado sa mga treatment or robbery nga natabo sa iba niya mga lugar. Oo. So mas maayo ini nga lihok nga pagahimuon sa nga Iloilo Police Provincial Office ang pagpalaptas ang pictures nila tod na base bala nga may ara nga ng biktima kag wala lang bala sa nga dugang informasyon pero pagi ni sa picture base ma-relate nila madumduman nila nga mo ni gali ang mga suspects nga nagsulod sa ila abi establishmento o kung naga-biktima sa ila. Senior Master Sergeant Lindero, sir. Tama gid nga, Sir Johnny, kag-impact ang kaso dito sa Saraga kung na-identify sa mga biktima, amo ang armas kaging gamit sang sining mga suspectado na nadakpan dito sa Pasig City. That's why pagkakita sa sining mga biktima sa Saraga, no, nga negosyante, gilayon siya nag-report, identifying, confirming nga itong nadakpan sa Pasig City, amo ang nag-hold upan sa iya. Oo. Amo to ang may grocery store. Nga ginatayaan Yes, to Sir nila sa Kaydason to sa motorsiklo. Tama, Sir Johnny. No, kang natabo na kang January,
kapas sa memorya ang biktima ang natabo gani na identify niya ining duha ka suspectado na dapat sa facility na the same nga suspect man na nag-hold up sa iya. Okay, so mas maayo ini. Senior Master Sergeant Lindero sir, base makapangayo man kita sa mga pictures na para ma-share man naton sa atong nga mga koneksyones. Senior Master Sergeant Lindero sir, madamo nga salamat pagi diri sa Iloilo Newsline. God bless. Thank you so much man Sir Johnny, no? Salamat man sa Iloilo Newsline sa padayon niyo pagsuporta sa mga kampanya sa Iloilo Police Provincial Office sa ating handom nga makalimong pagmapatawhay ang probinsya ng Iloilo. Thank you so much. Si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero, ang Public Information Officer o kung spokesperson sang IPPO. 40 minutos na nakaligad sa alas 9 padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Kay John Capulot, salamat sa pagpamati sa Iloilo Newsline. Newsline John, mayong gabi. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiyan namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod hasta ang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba. Bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. May ara makita sa Food Panda kag sa mga Panda Pro users naka 25% discount. Mayong gabi kay Oliver Sarabia Harjalin, Rito Chiva, kay Josan Bautista, June Kalumay, Mary Joy Castiva, Mary Eve Santia, Anse Kedato, Sagot 3? Sagot. Okay. Kay Anse Kedato, Precious Cabalonga, Gemma Cabalonga, kay Tokadoy, Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, kag Kagawad Amin, kay Kagawad Betty Malion Talavera, kag Kagawad Rita Hurtado Lanasco, kag sa mga kagawad, iban pa nga mga kagawad, kag tanod sang Barangay South San Jose. Mayom lang pagpamati man kay Pariroy Sihar kag sa iya nga pamilya. Kay Nong Art Calzas, kay Dr. Calzas mayong gabi, kay Giovanni Bay sang Visayas, Journal Visayas, no? Thank you so much sa pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Check tang atong koneksyon live and direct naman sa probinsya sang Guimaras. Upod kay Danny Villases, may driver to sa motorsiklo nakabunggos poste patay gid. Dan, paliog standby. Yari ang report upod kay Newsline na Danny Villases. Dan, go ahead. Yes, Jan. Ari ang pila ka mga balita, mga informasyon. Di sa bayan sa province of Guimaras. Isa diri ang napatay matapos sa gideklara na dead on arrival. Matapos niya naguntad ang isa ka traffic accident sa bayan niya sa Barangay Concordia sa Novelinsa sa probinsya sa Guimaras. Tapos niya pag-angot kay Police Chief Battalion Sergeant Orlando Castellano, ang police investigator sa Nueva sa PNP. Ginikilala sini ang biktima nga mo si Patricio Davo Jr., 24 ang edad, ng populasyon Nueva sa probinsya sa Guimaras. Tuno sa kay Sergeant Castellano nga mga alas 7 ang takna kagabi o mga 7:30 ang takna kagabi sampang ini nga biktima nga si Patricio Davo alin sa office ni Auton sa area sa may
may barangay Concordia sa may kilometra 20 sang nagpauli sila sa yasing pulian sa may barangay populasyon sa maglapaw ang yasing motosiklo nga ginadala kag nagbunggo ini sa poste nga nagbaruro ini kag nagtugas sang kamatayon sang among biktima. Dala pa ni sa mga katapo sang response team sa bayan niya sang bayan niya sang provincial hospital sa Mailibon apang sinisiling ko na did on arrival ang amoy ang biktima. But still, natin pagid sa dugang ng investigasyon, matapos na sa PNP, ang ining amoy ang traffic incident. Now, sa gyapon sa bayan niya sa Diba, Valencia, isa diri ka lalaki ang papuway anay kagabi sa police station kay bangod nga ini sa baylong nga magtuman kung tani sa ginayo sa mga barangay official nga panggawa banbahan sa ginaod niya sa pagkanta o po sa grupo ni sini apang sa baylo isa ginangkat sa pa sa inaway ang responder nga barangay Kagawan sa ginapangabay sa nga hinay-hinay lang ang pagkanta sa paginaod sa nga barangay kaya madamo sini ang mga nagareklamo. Ang report kadabaton sa Valencia Police nga ining si barangay Kagawad Green de Lumpa sa barangay Kalaya sa mga banwa nagpanawag sa police assistance magtapo sa Valencia PNP pamusining isa ka tao ini nga ginikilala sa uli nga mo si Gerson Espanilla igawan 27 edad sang soltero sang sitio Natalud barangay Kalaya Valencia Guimaras gin sita ini sa kung gipangabay no radar no gipangabay sa ni Kagawad de Lumpa niya inay niya pag-aon nyo ang pangkanta niya sa grupo nyo kaya madamo siniga reklamo apang sa baylo sini tuno sa complaint ni Kagawad de Lumpa gin patunog niya ang pag-aon niya sa kinanta niya ginangkat pa pinaway ang amo iyang Kagawad. Sa bangol sini, nagpayabulig si Kagawad de Lumpa, tagin kadtuan ini siya, upod sa mga katapo sa police. Persons of Gerson Espanilla Igawan, ang among singang tao, nag-himo sa pag-ginahod, nag-kusyon sa barangay Tanod o po sa kay Sulpicio Ligada, muning TAN member, bago po man sa kay TAN member Green de Lumpa. So, ang ining suspect na ini, nga si Gerson Espanilla, gindala sa position, again po, ipapuway ini siya, kay pag-agagin pagwaman. No? Daw sa nagawa ng report, nagpangayo, magandang pasensya. Kasi mo niya bilang nga, medyo man, hindi man mag-moblas mo niya kung nakainom ng mga muda o ano man, lantaw niya bilang ang dawod. Kanyos lang, Dan? Magkasulbo ka mo sa mga pumuluyo. Dan? Tigin, yes, Dan. Kanyos lang na, Dan namigid man guro ni nga i-apply tong ordinansa nga gin-sponsor bla ni SB member Art Cartel. No? Kaya namin ni. Ipaambit to sa bilog nga probinsya sang Guimaras na lang para malikawan ang paginahod nga hindi madisturbo man ang mga pumuluyo kanyo slide yes. So, ang iniyang no? Ay niya sa niya sa may Valencia ini wala pa ni ma-adapt sa province no pero basta kutol sa Kagawad Art Cartel i-adapt sa province pagdira niya sa prevista nag-start na niya ang kampanya sinito balang ginatong i-report sa gabi ang abot ko ang balon nami ay paambit Dan hello Dan Adan?
Ang isa? Nadula? Okay. Waya magets ang aton nga buot hambalon, no? Balikan ta. Ang report ni Newsline na Dani sa probinsya sa Guimaras. No? Arat sa? I-check naton liwat kay nautod ang iyang linya. I-check ta. Okay? Lingko, ka Newsline Dan, ay nami ni ipaambit ang ordinansa. Kay dito pa lang nituod sa Buena Vista, siling ko i-adapt sa probinsya para way na sa may magahod pa. No, ang ordinansa sang Buena Vista Dan. Yes. Inong-adapt pa rin, no? Ako din sa kay kagawad Art Cartel na mismo si Vice Governor Giorgiando na pagkini na approve ang inyong ordinansa kag ini adapt pero subong wala pa ini ma-materialize ang amo yung ordinansa. Pag ini mo diyan ni kagawad Glenn Dalompa bilang nag-responder na sila tungkol sa mga reklamo sa mga pumuluyo nga tuman kagawad ang ilang tabla. Simple siguro ginaminom ng suroy. So din kaduan ko ni kagawad Glenn Dalompa kag sa mga project ni nga mga kagawad mga barangay tanod kagin pangabay ini si Gerson nga kung nga pwede, nila kanta ko, ang inyong gawda. So sa baylo, tulad sa report ni Kagawad Dalompa, sige, tunuan niya pag ni kanta. Kapag tapos, ginangkat siya pa kunudi ang Kagawad, ang inaway. So amo tong giniwan wala yung Kagawad Dalompa, kinkawag niya ang mga barangay tanod, kag ginkatuan, ini ang ining si Gerson, kagin panabay din kita sa kagin tawagan pulis. Kagin dala siya sa may nilabayin sa municipal position, din papaway sa kagin sa kasi ko na matuguron ng mga ginambal siya guys. Kag pagkaksunod pag-aga, nagagawa man siya, kagin ngayon man puno sa patinsa. At may na, kagin na tagaan sa isang eleksyon, din papaway na siya sa position sa may babalin sa yan. So, sa Hordan, nakakantog kita kayo na sa may impact station sa Hordan Police agol sa pag-sayod sa development o kung sitwasyon. Sabay niya sa pag-transfer sa mga sa mga papers, mga police mga police files o ano magabi. So ako din na sa police natin ng istorya nga naging balik sa Hordan position ang pag-apply mo naman na mo ng papers work kaya tungod bilang kaya contact naman sa mga libon mo. So balik na ila serbisyo. Balik na ila serbisyo Dan. O dana starting kahapon. Okay. Kung magdaka mga kadang mga papers work sa police station sa Hordan, di ka mo ito makadto sa Libon. Ikala ka mo ito sa may position sa may Hordan. Kaya ara na da, ano? Dahil ka mo kadto po. Amo ito di sa tinagin na pabutag sa police nga ito din na pabutag sini. Pero ang patigyan sa pag-quarantine, no? Siyang pagdara sa mga police o po sa kay Major Bermio, daw buwas sa kuno Buwas sa kuno magtapos sa ilang sining quarantine. Of course, after that, back to normal na ang ilang sining operation sa may Hordan Municipal Police Station. Maraming ito sila mga report sa mga informasyon sa ating sining mga balita na kwasili sa banya sa probinsya sa Guimaras. Mga balita rin sa Guimaras. Gusto nyo mga informasyon na nagpatuloy. Of course, may digit kanya mga dugapit na mabalita buwas nga daw. So, para ini sa Iloilo Newsline, ang inyong newsline Ali Bilgasos, Alis Guimaras, para sa Iloilo Newsline.
I-check naman nato na report sa aton ka newsline nagikan sa probinsya sang Iloilo. Roel Arbael, may mga informasyon, mga natipon nga mga balita, police reports sa probinsya sang Iloilo. Palihog, standby! Ka newsline na Roel Arbael, please come in. Check naton ang iyang report. Hindi pag-volume sa piyak anay. Okay, aransa. Okay, go ahead. Well, please come in. Gikan diri sa probinsya sang Iloilo, una diri Sir Johnny no ang pagkadakop sang isa sini ka hubog nga lalaki no nga nagadala o kung nagataklo sang yasining armas utang dira sa banwa sang Kalinog kahapon no nga kung sa diin natigayon na ini siya nga madakpan or makuhaan no sang isa sini ka 12 gauge shotgun ining persona no nagaingalan kay Arnold Navigar Senior 37 anyos kag isa sini ka residente dira sa barangay Badji San Julian Kalinog Iloilo kag natigayon no nga makuhaan sang Kalinog PNP sang isa sini ka 12 gauge shotgun no sa iya sini ginataklo sini nga patig nga sling bag no kag subong man ang isa sini ka bala no nga may magazine ni siya kag nakuha gina yung iya sini nga D12 nga paltik nang wala sang lisensya kag wala sang nagakaigo sini nga dokumento kag nakuhaan pag ining persona no sang duwa sini ka kutsilyo kag isa sini ka binangon no nga ginapang taklos niya no kag ini siyang ubog nga nagawarang no dira sa barangay Badji San Julian Kalinog Iloilo. So yara no sa Kalinog lakapsel ini nga nasambit sini nga suspitsado kag nagatalanan no nga magapakatubang sang kaso no sa paglapas sang Republic Act 10591 o kunining pagupot sang isa ka armas lutang. Subok man isa sini ka evaluator ang natakpan sang Saraga PNP kahapon dira no sa pagibat nila sang yasing border o kon random checkpoint no dira sa barangay Dawis Norte, Zaraga Iloilo kag sa barangay Inagdangan no Norte Saraga Iloilo kung sila na tigayo no ka matiklo o kung ma-impound no ang duwa sini ka dump truck ma-impound sang Saraga PNP ining duwa ka dump truck nga may karga nga illegal quarry materials no nga kung sa ini ang isa wala sang delivery receipt kag ang isa naman is open dated ang yasining delivery receipt. So impounded gining duwa ka dump truck for the meantime samtang ginahitso pa no sang tagiya ang nagakaigo sining penalty no sa sining nasambit sining paglapas sang quarry ordinance no illegal quarry ordinance o kuning provincial ordinance 2017-145 no. Sa dugang naton sining balita sa Johnny no isa naman ka wanted person ang nadakpan sa Ahoy PNP kahapon ining persona no isang ining wanted nakahingalan kay Edmar Dilicana 31 anyos nga residente sang barangay Bayang Ahoy Iloilo nga kung sa din ini siya ang wanted sa kaso nga imprudence o kon reckless imprudence resulting in homicide and multiple physical injury with damage to property no na kung sa din ang sining arrest warrant ginisyu ni Judge Gonzalo Espano ang presiding judge sang 3rd Municipal Circuit Trial Court dira sa banwasang Sara Ahoy Limeri dira sa banwasang Sara Iloilo kag natigayon no nga matiklo ining nasambit sining wanted kag yara no naunong karon sa lakapsel sang Ahoy PNP kag may yara ining girekomendar nga piyansa ang korte para sa temporaryo nga kalwayan nga 50,000 pesos no. So mo itong madulong naton nga report gikan diri sa probinsya sang Iloilo sigapon ini si ang inyo sining ka newsline, Roel Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa atong koneksyon na ka-newsline na Roel Arbael live and direct sa probinsya sang Iloilo. Ang Malacanang nagpabutyag ngang mga nakuha nato nga medalya dito sa Tokyo Olympics. Amo ni kuno ang best nga performance. Dalayawon nga performance. Kag under sa Duterte administration. Ari ang pagpabutyag ni Presidential Spokesperson, Secretary
Harry Roque. Hindi coincidence na we had the best ever performance in the Olympics, including our first gold medal ever in our history under the leadership of President Rodrigo Roa Duterte. The figures will bear me out, pero talaga naman pong nagtanim at nag-invest ang ating Pangulo sa ating mga atleta. Kauna-unang panahon po, record po ang suportang pinansyal na ibinigay natin sa ating mga atleta at nakita naman po natin ang naging prutas ng ganyang investment. No? Pero sa last year po ng taong 2021, ang budget po na binigay ng Duterte administration sa sports ay 1.3 billion pesos. So, nakikita nyo na po meron po talagang direct correlation doon sa halaga na ini-invest natin sa sports at yung mga nagiging performance ng ating mga atleta. Cortesis ang PTV. No? Cortesis ang PTV. Thank you so much sa inyong pagatagman sang impormasyon. So, si Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque. Maya lang ang pagpamatiman sa atong mga listeners sa Sagwa sang Pungsod, sa mga Pinoy kag mga Ilonggo. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Sa liwat, CL Diaz Poultry Supply. In punto alas 10. Maya lang nga pagpamati kay Ayan Vincent Casiple, Cirilo Tupas, Manolita Sibonga, Zenny Villanueva Octaviano, Lenny Ifondo, kag Mary Grace Bautista. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, salamat sa inyo nga pagupod. Hindi ka mo magkalipat sa mga kilala nyo. Paliog lang like, share, and follow. Kag paliog subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Kag kung mayara ka mo nga query, paliog lang, pakilala, kag mag-text sa 0929-254-4135. Wala na kita sa Antinion. Sa atong nga pagpangalagad, may harapang at alamyawan. Sige, palagas. Sa Ganansyal, Gamarcha, Galia, Baat, Hancorda, Sales, Beniga, Galas, Lisaw, Calamba, Diaz, Yanson, Gumbok, kag Plaga Family, mayong gabi. So, wala na kita sa Antinion sa atong nga pagpangalagad. Salamat man sa mga gwardiya, sa series terminal, sa mga vendors, kag sa mga porter, sa mga empleyado sa Balya Car Transit Incorporated nationwide. Thank you so much. God bless us. Tandaan taliwat, ang bida, ang bawal walang mas, isanitize sa mga kamay, dumistansya ng 1 metro at alamin ang totoong impormasyon. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag Kagmayong gabi, Pilipinas.